Sa number 5, sa Victoria City, isa kapatay nga civet cat o kung nasinggarong ang nasapuan inasang aga. Nakabaton sa impormasyon ng City Veterinary Office kag Victoria's Environment and Natural Resources Office nga may civet cat o kung singgarong nga nabungguan sang salakyan sa may bag-o nga dalan nga nagakonect sa Victoria City pakadto sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kung Banose. Gani ila inigilayon na ginrespondihan ila nasapuan ang patay na nga singgarong sa lugar. Suno sa kay Gabriel Ariola sa City Vet Office. Gintinguan nila nga ma-rescue kung tani ang singgarong pero nagatiskog na ini sa ila maabtan mga alas 9 kay nasang aga. Isa ini kananay nga singgarong kag posible may ginapatiti pa. Sa paglantaw nila, posible nga alas 6 o kung alas 7 sang aga nabungguan sang salakyan ang civet cat. Ang civet cats ang ginakabing nga rare kag endemic species sa Pilipinas. Nagapamuhin ini isang liso sang kape. Kaamo naman ang ginakabing nga mahal nga klase sang kape. Kani iniya ang ginakonsider man nga high value animal. Maimportante ini nga role sa ecosystem kag ini amo ang pagpropagate sa mga liso nga ginapagwa niya matapos kanon. Ang ini nga proseso dako nga bulig sa pagpatubo sa pila ka mga varieties ang tanom kag fruit trees sa forest o kun kagulangan.